Ginkumpirma sang Argentina Captain Lionel Messi nga ang 2022 World Cup sa Qatar ang mangin ulihin niya nga hampang. Suno sa 35 anyos nga football player, maayo man ang nabatsyag sini physically, pag nalipay man siya sa isa ka man nami nga pre-season nga wala niya nahimo nagligad niya tuig. Ginkilala bilang highest paid athlete sa bugos nga kalibutan ang football player, kung sa di nagpuli ini sang kapin $130 million sa bulan sang Mayo tuig 2021 tubtob Mayo 2022. Si Messi may ara sang koleksyon sang salakyan lakip ang $2 million pagani zone the tricolor, Ferrari F430 Spider, Dodge Charger SRT8 kag Maserati Gran Turismo. Sa pagbiyahe sini sa mga malayo nga pungsod, ginagamit niya ang iya $15 million private jet kag may baluan nga gipakasalan sini ang longtime girlfriend Antonella Roccuzzo tuig 2017. Madumduman niya nahimo ang iya international debut tuig 2005 kag gilayon niya nagdaog sang 164 caps para sa Argentina, kung sa din nakilala siya bilang all-time record scorer sa pungsod sa 90 goals. Mahimo nga naglabot lang sa duha ka minuto ang hampang ni Messi sang siya ginhimo nga substitute batok sa Hungary tuig 2005. Apang nagbiyahe siya padulong sa Germany para sa iya nga first ever World Cup tuig 2006. Para sa balita sa hinampang ini si Bombo Basi Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo!